lawyers man mong sa kay Mayor Sara siling nila hindi may mga matabo pa na may mga basihan man kun nga ang halimbawa madayon sa uli ang pagpatigayon sang substitution. Now, tiari ang balantayan ta. Since kamayara official candidate, ang lakas si MD nga nag-file sang Certificate of Candidacy as President, aspirant this coming election kag Vice President. Ang question sa nabilin nga mainadlaw kay Lunes ng deadline, bala presidente o kon vice presidente ang posisyon nga papilian nga didto maga-substitute si Mayor Sara Duterte. Igaling do hindi klaro kay ginapangtingwaan ko actually nga basahon bala no kun diin inadapit na butang dira sa aton sini election or omnibus election law or code nga tiyang substitution kinanglan ka-party-mate mo in a national party amo na dira ka ma-substitute. Tigaling kay may issue man diho pero pabuwasan ko ni bala kag kun may mga reforms man anong himuon dira kay kun mag-amo ni nga may mga gray areas expectaron ta nga hindi lang ni subong nga eleksyon whoever is running for that particular position siling kong gwasin niya sa ulihi do himuon nga daw kinanturis bla daw inang duway respeto sa pinagustuhan na lang ni mga kandidato ta sa nasyonal mag-apply ka gani sa SEC subong tuman kay stricto damo mga requirements kinapasubmit sino mga members sinong mga nuda o ano ang mga ginbutang ninyong mga bylaws da amo na ang mga requirements sa SEC lang kung mag-apply ka tiyariya nagapapili bilang presidente sa pungsod Pilipinas nga do kadamo sang gray areas ang aton omnibus election law. Now, isa na sang hambalan naton. Ang gina-expect sang kalabanan na buhi liwat ang ugat sang mga nagasupport kay Mayor Sara Duterte. No, I am not against Sara. I would like to make it clear. Pero ting aton diri lantawon tani sa masunod nga mainadlaw kay ti subong way paman gid official no nga desisyon kon bala mapatigayon siya o kung magpapili siya bilang presidente, masubstitute siya bilang presidential aspirant, vice presidential aspirant, that we do not know. Why kita malo pa? Because kung ang taon mo, do part na ni isang political drama kung si attorney Juan pa mo, Joe Max Ortiz, gabi ginapamatian ko lang sa Aksyon firing line. Very interesting topic na ginistoryahan man kagabi sa ila sining sa sitwasyon subong sa pamulitika. Iti amo na nga kung kaisa, ang ginaistoryahan ta diriya is ang system or political system. Noong nakakatabo diri sa Pilipinas, katinggal daw kakadlaw yung iban nga nasyon sa aton yan ano niya sa Pilipinas yaman, daw basketball yung may mga substitution. Dason lang isa pagid subong nga nakita ta nga daw mainit yung ginaistoryahan blas sa nasyonal kung party politika kag eleksyon, disqualification kag cancellation sang mga kandidatura sa mga politiko, no? Perti mo only in the Philippines. Kung ini tani may reform, inabalang straight amo na gid lang na ang ginset dra why na sang gray areas. Klaro nga kung may interes ka ginman sa sina nga posisyon waay na iya sang substitution sa uli, hindi man pwede nga mag-alo atras ka pa. Ngayon na lang, ay nagdamgo ko, mapapili ko. Dason hindi na ko matras naman ko. Tidok budlay. Ang gwa sina ginahimo naton ngayon tulin ang tao Kung nagalantaw, monitor ang tao sa update sa politika. But these are all political dramas and strategy of a candidate. No, sang isa ka political party. Pero ang isa din na istorya kung isa ka pero buwas siling niya buwas ka i-explicar ta na. Sa substitution nga isyo bla, Areo, tiko mo nga ang isa gali ka requirements ng Comelec. Buwas pa explicar ko ni sa abogado nga aras Comelec man sang una. Siling niya may ara da nga na set nga guidelines nga kinanglan bulan sang October or bulan sang August. The political parties must submit or should
submit. Hindi lang gani should, kundi must get i-submit mo na as part of the requirement ang listahan sa imo political members nga ara dira as basis nga sa record purposes man sang Commission on Elections, COMELEC. In short, requirement sina siya. Pero galing kayo daw na tabo ni sa political system naton di sa Pilipinas, no? Sumang naman, kundi disqualification issue against Bongbong Marcos. Now, question pagid, si Danny Suarez sa lakas CMD may ara ginambal update, ang update. Siling niya, kumadayon gid man nalimbawa nga magpalariho sila abi or mag-opdanay si Sara kasi Bongbong, pwede man na sila ka sharing sang termino nila. Ay, may amo na sa aton sining kasuguan sa or omnibus election code nga may ara pwedeng kuan pagid o pagbag-o o kun bulos sa pwesto. Do kasi kwawi na yago na muna guro, no? But anyway, ari ay kay istoryahan tanay vlog karon nga agaho. Bangon siya kita sa isa ka lawyer kag although nasiling na naton eksperto legal nga makabulig sa aton explicar karon nga aga. Joining us this morning over the phone is Counselor Attorney Renisito Novero. Counselor, how are you? Salamat gid siling ko attorney for sa mga political drama sa nasyonal, no, pero do damo kita ma-learn magamuni kag at least masinagta kun diin ang mga kun may mga reforms man sa uli nga himuon das Commission on Elections kay siling ko do hindi mayong sitwasyon ini nga ang eleksyon sa Pilipinas blay daw patyagan ko do ginapawalaan na lang sa mga kandidato especially sa nasyonal, attorney. Mm. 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 Kandidato nga mga substitute mahimo lang sang sumpa niya or out of office after the filing. Wala pala, is that allowable under the law or not? Wala sila klaro nga guideline Pero nga kung pag-intindi kag pagangoptani, dapat ang makasubstitute sa isa ka kandidato kinanglan miyembro na sa partido sang kandidato antes nag-file ina nga kandidato sa COMELEC ang iyang certificate of candidacy. Kung nangyayap sa después or after nag-file ng COC ang kandidato, dapat ako na yung humble opinion kag pagangop kag tani ako na yung suggestion, dapat hindi sa pag-ihimoon as an acceptable substitute candidate. Yes. Whoever it is or kung sino man lang ang personality, ang aton diriya kung tani mabag-o ang amo nga sistema, Counselor. Oo, I don't know kung hindi si Siana ara sa Estados Unidos o kung wala, no? I'm not sure. Hindi man kita yung students ang American law.
But it is aton niya, ang ako lang suggestion sa aton mga sa aton mga congressmen and congresswomen, which includes of course the House of Representatives and the House of Senators, may ara silang sense of urgency sa pag-review sa atong tanan nga mga election laws. Every time nga may mga election contest, may nagatuhaw nga mga bago nga mga issues somehow sa pamatinan sa mga atong mga pumuluyo, which will include of course issues of cancellation of COC, disqualifications ng kandidato, substitution of resigned or whatever nga mga kandidato. So butangan na gilang ni definitive framework how it will be workable in this country. Yes. I can still remember nga bisan even President Rodrigo Duterte nagambal na nga actually mga reforms ni dapat ipatuman na ni ang aton omnibus election o kung ining election law attorney ang nagpanday sini amo man ang aton Senado kag Congress, no? O basta yung congressional act, the House of Representatives na together with the senators, then approved by the President. Okay. Ang isang kasuguan, ikuha na siya, partnership effort na sang both houses of Congress kag sang Chief Executive sang pungsod. Yes. Unless ang Chief Executive, unless ang Presidente would allow the law, will allow the bill to pass into law, he does not sign it for whatever reason, and it does not participate in the affirmative making of the law. Both silingon ang affirmative po silingon ginhatag mo gid ang imo ang konsentimiento sa sina nga kasuguan paagi sa pagpirma. So kung wala ikaw nagpirma and you let the bill pass into law, nangin passive lang ang pagpartisipar sina nga pagpasar ang kasuguan. Okay. Amo nagali ka vital, no? Kag amo na nga siling ko dapat magpili kag congressman mo sa distrito mo ina makaintindi man nga hindi lahog mangin lawmaker kakati paro siniho ang gwa subong ya may kasuguan kita pero kung mo may mga gray areas amo nang ginagamit nga mismo ang makabenepisyo kag ang makaangkon sang conveniente ang mga kandidato councilor. Alas 8:26 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Grabe, no? Kay siling ko, ini dapat ma-resolve nga issues ng COMELEC. Before pa man sila magpang-imprenta sa baluta mo, take note, may harap pa pending cases or disqualification case again file against Bongbong Marcos. No? Damo kagiban pa. Councilor, sorry, ginautod kita. Okay. Sige lang. We can continue. Yes, sir. So, ini siya, subong, I think, while nga ang debate, subong bala, pwede ma-qualify, pwede ma-substitute si Mayor Sara Duterte for whatever position sa national, ti konsundon ang subong election law, most probably, pwede gid siya maka-substitute, councilor or attorney. Under the present setup, ang ilang general concept, pwede ang substitution. The only issue nga luyag ko lang i-raise nga dapat klarohon sa aton mga ampliga kung himuan nila ni kasuguan. Pag wala pa sa aton mga manugdesisyon ng kaso, which includes the COMELEC and ultimately the Supreme Court. Ang issue, kung ba lang ang pwede mag-substitute membro na bala nga daan sa partido unless nag-file ng COC ang gina-substitute nga kandidato o kung pwede lang nga mag-miyembro sa sang partido after naka-file sang COC. Ang issue na dapat iklarohon. Okay, pariyo subong November 15 sa Lunes na ang deadline sa substitution ti pares na kapon nga nagsumpa si Mayor Sara Duterte, but kung nakita diri sang mga abogado niya nga why man sang nag-prohibit siya nga mag-substitute sa national position, ti ano mo na karon hindi mo man iya mapunggan ang desisyon sang isa na. Yeah, mo na nga ni precisely ang issue nga dapat nila klarohon. Pwede lang ba lang makasubstitute ang isa katawo, ang nagmiyembro sang sina nga partido
tapos na nakafile sang COC ang kandidato. O kung kinahanglan gid bala nga mangin miyembro na sa nga daan sang sina nga political party unless pa nag-file ang kandidato nga E6 or C6 to substitute. So that should be clarified. Aha. So, amo na ang gigwabalantayan tagro in the coming days, no? Now, huraton ko na ang matabo kag ang desisyon man ni Mayor Sara Duterte kung ano ang iya papilian kung bala mag-substitute siya for presidential presidential aspirant or vice presidential aspirant. Bala maupdanay magkagmatandem sila ni Bongbong Marcos. Why pa na mahibaluan sumong, no? Ginabantayan pa na sa... Although may mga projections yung iban nga posible na dalagan sa Vice President with Bongbong, and Bongo will resign or retract his certificate of candidacy as Vice Presidential candidate. Walang matabo posible. Yes. Kay kung si Mayor Sara Duterte, hindi man siya pwede subong nga mag-substitute siya kay Bongo, kay lain-lain sila mo. Di ba? Hindi. Kay man hindi sila pareho nga partido. Nga partido? The fact nga dito sa nagisumpa sa partido ni Bongbong Marcos, the only legal possibility for her under the present legal setup is dito sa ma-intra sa partido ni dito sa kandidato sa partido ni Bongbong Marcos. Ikaw magdalagan sa Vice President, then most logically, si Bongo will retract his certificate of candidacy in favor of Sara. And most likely, si Bato will also retract his certificate of candidacy as presidential candidate. Aha. Anyway, tabantayin ba na ng mga projections? Yes, sir. Yes, sir. Pero actually, no, damo matundaan sini ko na nung mga depensa kag argumento sa mga abogado o kung lawyers dito, especially during the hearing ni Mabal Anthony mo sang Comelec kung paano nila i-resolve ini nga issue, sir, no? Subong ang isa pagid bala disqualification and cancellation nga duha ka mga points nga gusto ko man makuhaan sa imo sang pag-explicar bisan jutay lang, attorney. Kay si Bongbong Marcos may ara iya pending disqualification, and there is also another ining cancellation sang certificate of candidacy sa mga kandidato. Anong kinalain nila nga duha, Councilor? Yeah, both are basically different remedies sang isa ka nag-question sa kandidatura sang isa ka kandidato. Ang cancellation, nag-direct sa certificate of candidacy mismo na gin-file sang kandidato. Dira sa certificate of candidacy or in short, COC, may ara na action art nga provision nga nagahambal nga ikaw nga kandidato nagapamatuod under oath nga wala ikaw nakaagi conviction with final judgment ng isa ka krimen na karon kung mapamatud-an nga nagbutang dati ang kandidato, wala ko yan na convict with final judgment. Karon napamatud-an nga convicted kagali. So ang resulta sa na according to the Supreme Court decision sa kaso to bala ni Halusos nga na convict siya pero nagfile certificate of candidacy gin niya sa iya COC nga wala sa iya na convict. Ibig sa Korte Suprema, that is falsification. And therefore, kaya falsify mong imo COC, ang imo COC is considered to be void from the beginning. As if you were never a candidate. As if you were never a candidate. As if you have never filed a COC. Okay. So, i-cancel ho na sa on that basis. Ang disqualification naman niya, nag-a-attack mismo sa persona sa kandidato. Okay. Na may ara sa circumstansya sa iya personal nga pangabuhi that should disqualify him from running into public office or even participating into any electoral exercise like the case of Marcos, Bongbong. Okay. Ano ang disqualification niya Ang yan disqualification actually makitaan mo sa
duha ka mga sections sang aton tax code. Ang section 12 sang aton tax code nagahambal nga kung na-convict ang isa ka tawo Pilipino na may final judgment na kag nang yang penalty involves imprisonment beyond 18 months and involving moral turpitude and fine, no, in involving moral turpitude, then disqualified siya from running or even from voting. Okay. Ang isa dapat section, I think that is section 253 sa section C para sa tax code nga nagahambal gida ya nga kung ang isa ka tawo na convict with final judgment of any offense under the tax code, then he will suffer the penalty of perpetual disqualification from holding office or from participating or even from voting. Okay. So, hindi sa pwede kadalagan, hindi man sa kaboto. So, si Marcos, si Bongbong Marcos, na pamatudaan na may conviction isa, ang iyang conviction, violations ang tax code. Okay. Kaya wala siya nakabayad, nakafile sa iyang ITR, internal tax return, income tax return from 1982 to 1985, Okay. 1986. So, wala siya nagbayad sa iyang taxes. So, na-convict yun siya under the tax code. Galing kiti ang penalty sa tukulo, fine lang, penalty lang? Sa RTC, sa Regional Trial Court, imprisonment. Then, duwa ni kataso mo. For each count, 3 years, 3 years, so 6 years. So that is beyond 18 months. With fine. Galing nag-appeal siya sa Court of Appeals. Ang Court of Appeals, sambot ko na nung asahi, isang, with all due respect, no? With all due respect, Marcos, Bongbong Marcos. Ang kasubuan natin ng gamando na kinanglan ang penalty i-impose mo, imprisonment and fine. Wala nagahambang nga and or fine. Ang Court of Appeals siya, gin-delete nila ang imprisonment at gin-retain lang nila ang fine nga penalty. Pero nag-appeal ni si Bongbong Marcos sa Korte Suprema, galing kay gin-withdraw niya ang appeal. Kani, gin-sige-sige na lang nila itong appeal para may ara kita definitive gid na makita nga basihan sang iyang kaso. Ikaling kay kung ikaw man lawyer niya, delikado nga mag-appeal. Kaya kung mag-appeal ka Action Art, but silingon ang bilog mo na nga kaso is reviewable, including the penalty imposed by the lower court. So, ginapulbaan guro sila kasi balik sa Korte Suprema ang imprisonment. So, wala na lang nila ginpadayon ng appeal. However, bisan fine lang, kag ang issue sa moral turpitude will become an issue to be addressed by the Supreme Court later on. Kaysa isa ka decision sa Korte Suprema or in many decisions siling sa Korte Suprema, the issue of moral turpitude, kami na yan madisider. Depende sa circumstansya involved, no? Okay. Pero isa ka specific provision sa tax code nga kung may final conviction under that law, may perpetual disqualification din siya. So, ang iya lang natin nga remedy is pardon from the President. So, malatayan na niya. No? Kay damo man mga legal opinion din no? May mga nagasiling man, especially one of those, amo ini ang isa ka din man, no? Isa ka universidad dito sa Manila, silingati daw malutsan ni Bongbong ni kay tidugay naman ni nga desisyon, and then ang natabo lang nakapapili naman gani senador, nakapapili naman sa kalain-lain ng posisyon galing kay siling kubla councilor, may iban gani nga na bali man tong liog blas una kada so na may mga cases man na ginatubang nagdaog man gani liwat sa eleksyon do na baliwala naman lang to. Amo na ang kultura sa Pinoy hindi ko maintindihan kay kung sa Amerikano tako na niya nga issue. Pero kung nagdalagan si Bongbong sang nagligat, kag wala ni na imo nga issue, bangot kay wala man sang nag-raise nga issue. Alas 8:38 na kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sabi, no? Pero anyway, at the end of the day, ang klaro lang di mo ni mo. Ang sa idalom sining substitution,
Ti kung kita ya maglantaw, no, ang in-alayman nga pag-insindita, ti basta ya isa ka mo ka partido, no, pwede ka sa substitute, basta ang nag-withdraw, ikaw ang ginominate niya nga ma-substitute. Ay, pero tiya mundo ka mo na, pero tila tawon tayo nagaming days kung paano i-resolve din siyang COMELEC. At ang nisuri, ginautod, liwat ang aton signal. Okay, oo. Yeah, I was saying kaina, nga nakadalagan si Marcos ang nagdaog bilang pong senador, pong rather. Inabangot kayo wala man naging raise na issue. So kung wala naging raise ang nagligad, wala man na sa nangin balakid sa iya kandidatura. Now that it is raised, he is now to face the issue and to answer it. Yes, sir. So anyway, more discussion. Ano kag pwede ito pa ini pa rawigon sunod. Thank you again sa imo time naging share karon nga aga, Counselor. Yeah, madam, umat nga salamat. Again, Aksyon ata, pangamuyo ta, kabay nga proteksyonan kita gihapon sa mga nga Ginoo batok sa COVID-19. Aha. Salamat, kid. Good morning. Aksyon Hotline. Grabe, no? Pareho sinisubong, ang importante sini, ang kita nga mga pumuluyo, maedukar man kita mo. Why kita diriya nga may ginapinan ta, kung ano man nga color nila, na sino man nga personalidad dira, no nga nagapapili. Ang importante diri may nablang maintindihan mas ang tao ay nga nagamunig kalanabo sini pwede gali ni nga ma-substitute, pwede gali ni nga amuning sitwasyon. Ang mga complaint gali sa kay Marcos to tingin resolve man sang COMELEC. Halimbawa ining parabuton nga pag-resolve sa disqualification para matagan ini tanan, no nga issues kay nakita naton sa tutuod lang kung nga ginapailan man sa mga disqualification case si Marcos because ti isa man sa mga baskog subong si Marcos nga kita mo naman ang support dira sang Malacanang sa iyaban mo. Ti galing ang question subong why ta pa may baluan kung ano yung posisyon nga papilian, no, ni Davao City Mayor Sara Duterte. Ay galing diri sa Pilipinas, ang unique diri si Trillanes may kaso man, no? Si Estrada, kaagi nagla-preso man ni sila. Si Revilla, preso man. No? May mga cases ngin pangatubang, pag-abot eleksyon, gani, daog manggapon. Kaya nagtiamo na siya. No? Ang ginalantaw naton diri is, kung paano, kung tani, matadlong ini nga, sa isang sitwasyon diri sa Pilipinas. Now, ang balantayan ta, desisyon ni Mayor Sara Duterte. Mapapili bala siya presidente or vice-presidente? Ang substitution niya diin nga posisyon ini kag bala madayon ang ila pagtandem ni Bongbong Marcos sa parabuton nga eleksyon. Amo na isaya ang aton gid dapat bantayan. At the end of the day, ang mga legal experts ni ila ni hampang subong didto, ang mga defense lawyer ni Marcos di man pwede pabaya sila kag ang lawyers man sang mga nag-file, no, partitioning disqualification case. Diri naman sa update sa politika ti ilang taon ta how the COMELEC commissioners, no, mga opisyal sang COMELEC mag-akto kag resolbahon ini nga sahi sang isyu. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
radyo. Pagkulong yun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Nagapasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagawa.
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Isa pagigali isang update to, may bag-o subong gin-appoint as commissioner sang Commission on Elections. No? May bag-o subong and it was of course si President Rodrigo Duterte no ang nag-nominate ang bag-o subong nga commissioner amo ni si Ray Itzabarria Bulay, no? Ray Itzabarria Bulay ang bag-ong appointed commissioner ni President Rodrigo Duterte. Aksyon Hotline. Ay, parte. Sige, anyway, may mga kwan man na, no? May mga implikasyon man na sa mga issues gyapon da, no? Sa bahin sang COMELEC. No? Mga decision making nila mangin kabahin na ini ang bag-usubong commissioner. Happy birthday gali may lang pagsaulog sang kadlawan ni Madam Virginia Gustilo Girhin, no? Sa ulog sa iya birthday subong nay Virginia Gustilo Girhin, Madam, happy birthday alin kay paring Basti Jeremy Girhin. Pailang pagmonitor man dira, no? Karon nga aga sa kay may nga galang dira sa kay paring Sindoy Ranciho. Way kalipat sa paring Sindoy magsunod. Roger Gabriel, Chris Kerry, Paul Javier Tanatan, salamat. Liarni Cruz, salamat man sa pagmonitor. Pero diri ko anay, mayara na nakasabat sa aton nga linya bilang winner. Sa pamaskwa sa ARB.
Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Yay! Christmas na, manghatag na kita. Temprano nga pamaskwa, ari may nagasabat na sa aton nga linya. Hello, good morning. Good morning. Ay, may nga aga. Sino gani palihog? Si Daisy. Daisy. Anong apelyido mo, ma'am? Kalma. Ate, kalma lang tayo. Ma'am Daisy, kalma lang ko diya. Ma'am Daisy, kalma. Pilang edad naton, ma'am? 39. 39. Din gani si Ma'am Daisy? Sa Lasalville, Mansilingan. Oy, Mansilingan ba? O di buinas, ikaw ginsubong sa kadamo sa mga entries niyo nga gin kuhaan na mo, ikaw gin ang nagabutan. Ma'am, tatagan ka namon 500 pesos, okay lang? Yehey! Oh, yes. Anyway, isa lang gid ano ka ning standard extra sa Aksyon Radio Bacolod, no? Kung mag-report o tapos program ang anchor kag ang mga reporters, pareho sa akon bala, no? Aksyon at Tayhopon, dason mag-extra. Una sa balita, una sa aksyon, ano gani sugpon? Basta balita, Aksyon Radio, Bacolod. Una sa aksyon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Very good. Okay, ma'am, congratulations. Sulaton mo lang ang text ang admin kung paano mo mag-claim ang imo sining prize, ha? Kay nunid naman magkanto diya. Okay, thank you so much. Congratulations. Good morning. Okay. Salamat, Bye-bye. salamat. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Aksyon Hotline. Ayos, simple lang Basta monitor ka makasabat sa inyo sining cellphone pagtawag tati automatic, mayara ka ba to nun? 500 pesos. Aksyon Hotline. Impunto alas 9 na. Now, kay Tess Vergara Sancho, good morning. Merly Gonzaga, salamat gid no sa pag monitor karon nga aga. No, thank you gid. Ara man si Jojo de Los Santos no, ang iban pakarunan ko ni kasi paring Turko Jongko kag Lipong ara man no, paring Chupoy magbanwa sa Macau, China. Morning, Diding Alojamiento, sir. Or madam, maing agaman, salamat sa pag-monitor. Pa-shout out man si Inday Maricel, si Berto, kag si Gerson. Tuduwi ang radyo da. Kag mga taxi drivers nga nag-monitor karon nga aga. No, ara na sila ni Mrs. nga monitor. Subong patunugin ng radyo para mga batian nila sa mga nagalalabay. Ayos no? Ang tiyempo ta pertikadasigid. Ihingagawon ko lang niyang pila ka mga update. Ang sa inubaan to nga bangko ang ginsulod, grabe man to. No, ti budlay. No, ngayon ang pati ang CCTV kag ang alarm system to nabalaan niya sang kawati kundi in gina posisyon kag kung paano nga ma cut off to gingabot ang nakasaksak lang nga power supply para nga hindi magtrabaho. Ito anom itong yung patawag pulis. Karon kay may update ina sa udto Kaya lang ko, kay maki-update kita nagligad o kahapon ERB hearing. No, ngagin patigayon. Kundi di sa Bacolod, may 33 ka mga voters application gagin upunihan. Anong tabo sa to? Pila ang nag-qualify, kag pila ang ginis-approve sang COMELEC Bacolod. Online sa hotline. Joining us this morning is Attorney Katrina Kanya sa Bacolod City COMELEC. Ma'am, may aga sa imo. Good morning. Good morning, Action Art. Personality sa Action Radio. Salamat gid sa time, Attorney. Number one, kumusta? Nanong result sa ERB hearing naton? Atong 33 ka mga taga-barangay bata to. Anong natabo, ma'am? Kagahapon, nagpatigayan kita sa hearing sa opposition ng 33 ka applicants ng Barangay Bata and gin-withdraw ang opposition sa aton nga oppositor sa tanan nga mga applicants nga gin oponihan. So in that case, gin-approve sang board
ang application sang aton nga opposed applicant actually. So tanan sila na qualify na kay tinunid naman guru i-hearing yung pa kay ti kuha naman no? Budlay naman na guru kay gin-withdraw naman ma'am no? Yes, actually, because sa gin-withdraw niya, wala naman kumbaga ginukuha yan ng iyang opposition. Aha. So, ang action sang board is to approve the application. Okay. Sang aton ng mga opposed applicant. Okay, mo ta nakadimik naman ang imo pa italakayon nga nag-withdraw na ganing nag-oppose? Correct, actually. So, bangod sini, ang tanan nga mga application after kahapon, anong matabo next? Ni-submit nyo na ni sa Manila, ma'am? Yeah, gaano pa kita actually niya, dapat kita process sa aton nga mga deletion pa kay niya nga mga double naton nga mga registrations and ilang may mga records sa iban nga mga lugar. And then ginabilit na naton ang mga patay ang mga nag-transfer na sa iban man nga mga banwa kag syudad. So, Okay. ako pa nang ginahimo natin subong, gina-cleanse pa natin ng aton nga records action art. After that, ipadala natin sa Manila ay magasugod naman ang aton nga opisina para mag-prepare sa aton nga mga project of precinct para sa clustering sa aton nga mga precinct action art. So anyway, good luck sa inyo dira attorney kag hulaton nato na ang masunod sini project of precincts naman no ngimuon nyo. Yes, action art. Ang pag-cluster sa mga presinto naman nato nga amo naman na ang ma-function during election sa sunod na action art. Sige, so hulaton na mo na ma'am ang mga updates na so that ma-inform ta ang mga butante diri sa Bacolod. Salamat sa time. Good morning. Thank you. Good morning. Action Hotline. Si Attorney Katrina Kanya, ang COMELEC officer sa sa Bacolod, di nag-withdraw man tong nag-oppose sa 33 gatong taga-barangay Bata, meaning di mga liti mo itong mga nagparehistro kay kun ang pag-oppose mo man lang sa application o voters application sa isa ka kandidato, ang reason sina or main reason number one, di siya dapat mag-qualify kay hindi siya taga-dira meaning ang nagareklamo ito nga nagapamalabag sa iya sini application naga-assumer kita nga nakibalaan niya nga hindi taga-dira no? Pero gin-withdraw man pag-withdraw why na mahimo meaning approve na to ang ilang voters application. Taro hati may mga cleansing na lang o kung pag-finalize and then i-submit ini dito sa Metro Manila sa COMELEC kag ang next nga schedule of activities sang COMELEC diri sa Bacolod amo ang pagpatigayon sang pagdihon sang project of precinct. Pritz Franz Alvarez, Araman si Diding Alhomiento, Alex Puentes, Diding si Roselyn Hilongos, Roland Magahin, Maninoy, may agad, kumusta ka na? Idna Gagatam Hilya, Gamonitor man, ariga reklamo si Chanchay Okiwaraho, yak sunat, gin sa lalamo, galit ni nila ang magpabakuna sa second dose kag first dose. Tani schedule subong sang mga second dose, magpabaksin, gaginual mga tao kay naguna patag sa number ang naulihi panag-abot tani kon ang schedule sa second dose amo lang gid na tani hindi kay ila sa lamuon kundi kagamo. Sige palabutan na sa EOC ma'am. Bidalin Desti Grace Heater and Anuog gamonitor man si Catherine Divara Subal, Rexas Narciso Daguob, Rodel Bataulo Hanggad, Tandinga Luarching, kag Grisel S or epilepsya. Imalin Losada, salamat man sa pag-monitor. Alas 9:07 na, ingagawon ko lang si Sir Winnie, kay kapon nag-meeting sila sa RTWPB. Kung anong naistoryahan nila to, kay nag-face-to-face gid, ay presyong importante itong gindiscuss sa ila o upod sa mga members ng RTWPB. May kayuhan ba lang nga balita kani kag result para sa hanay sa mga mamumugon? Morning lang gali kay Imogen kag nong Rimbert nong Blisada, sa sagasa kag sinanay Maling Yucarisa sa barangay Captain Hernani Abindan, halin kay Josisio Kuho ang pagpanamihan. Thank you gid Josisio Kuho kag nanay Maling no Yucarisa nga naga-monitor gid every morning.
Sige, alas 9:08 na. Oy, by the way, ang balita gilis Capitol amo niho. Ang kaso kag update sa kay kwanto bala tong si kay Mr. Magtunque, may ara subong gindugangan actually reward money nahimo na nga 1.5 million pesos. No? Amo na ang ginpirmahan kag ginpagwa kahapon ni Governor Eugenio Jose Lacson. Ang panawagan diri sang provincial governor katani makakontak nila yon kung sino man dira ang may information nga magkabulig sa pagsulbar sining krimen, makakontak nila yon kay Attorney Renua Baldovino, ang Chief sang National Bureau of Investigation sa 03470-32931. Kabay pa makakontak mo da. Action Hotline. Para na sa Action Doors, i-check ko lang si Sir Winnie, bisan lipot, gilang ko na itong natabo result kapon sa meeting nila. Online sa hotline. Online sa hotline. Sir Win, may gana itong result sa inyo meeting kapon? Morning, Art, no? Well, in the first place, gina-anticipate na nga daan, no? So, nagpasar sa isa ka resolution, no? Resolution acting on the manifestation of the proposed pandemic emergency relief allowance, no? It's resolution number 05. Ang kaungdan siya nga why man siling ginasikway na gid nila kundi at this point in time the board is holding in abeyance, no? The implementation of this pandemic emergency relief allowance, no? Basahon ko lang ang iyang portion, no? It notes the labor sector's manifestation on the grant of PERA and pending the board's determination with competent evidence after due deliberation that the regional economic condition has returned to a similar or better condition vis-a-vis the pre-COVID-19 pandemic shall hold in abeyance the issuance of approval of any wage adjustment. Kaya ang sabat ko sila, kunulat-latom ta, siguro in the first quarter of next year, inarak nga niyan nga tawag natong petition for wage increase, no? The same is true with all other regions, Art, no? Na wala man siyang approval ang ila wage adjustment or any form of economic relief. Okay, so butang balonte medyo huy-huy ang pako tas ning update, pero by next year ang plano ninyo idusog gid ang increase. Kung may increase man mga pilaning estimated nyo by next year? Sa ako niya pagtanaw, no, ang ibase mo sa Consumer Price Index subong ang base year tabi 2012 ang kinanglan sang isa ka individual para ma-restore ang purchasing power at this time is 31 pesos plus per day, no, per day. So I think manubo pa na gani, Art, no, basta madlaga na sa mga 50 pesos per day. Okay. Sige, so just keep us posted whatever mga development. Salamat, Kid Sir Win. Good morning. Thank you. Good morning. Action Hotline. Parti sa pera, huwag maprubahan, no, naging aktuan sang RTWPB, hold in abeyance, wala anay pandemic emergency relief allowance, kabatunon ang mga empleyado sa pribado nga sektor. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon
Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampilikan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pamatian lamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton,
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio,
Aksyon Radio Bacolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa Why naging ko tiyempo, sorry gid so kung malabutan nga mga mensahe si Jo Marie Formentera gali kag ginatamya si Jenny Perez sa Manalbaga no. Salamat gid Jenny sa pagmonitor. Mabilin ko lang sa inyo RI no para sigurado gid nga may depensa sa lawas nyo, layo mo sa balatian. Why not a time? There is aton sini Biyernes nga presentation. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita. The return of the comeback. Barangay 684. Kung ano ang madampan sa aton kalibutan, lay. Talk of the town ang mga isyu, down to earth ang mga topiko, straight from the shoulder ang aksyon kag mga opinion. Make my day para sa mga limado, but never say die para sa mga dihado. Kulang nga makaigo sa sentido, ang haplit sobra pa sa latigo. Ang una mag-react, pierde. Barangay 684. Para tuntunan nga kalangkagan ninyo, dulot sa inyo